Kamusta? Yari kita diri subong sa bago nga building sa Riverside Medical Center. Kag nakahibalo ko mo bala nga sa imo 14,500 pesos, pwede ka na mag-normal delivery sa imo nga baby diri sa may Riverside. Yes, you heard it right. Sa 14,500 pesos, pwede ka na mag-deliver sa imo baby diri mismo sa Riverside Hospital. Paano? Inang aton nga hibaloon sa pilot episode sa aton nga RMCI MedTalk. Basta gani bulan sang Hunyo, nagaamat-amat na damo ang mga nagabinata sa mga ospital. Diri sa Riverside Medical Center, naga-average sa 2 to 3 ka mga iloy ang nagabata sini nga bulan sang Hunyo. Kag, ang peak season yara sa August kag September. Ini ang mga sinakuay nga bulan sang pagbata. Exciting ang ini nga bulan para sa mga soon-to-be parents, pero syempre, hindi madula ang kakulba. Kay nabutang sa risgo ang kabuhi sang isa ka iloy nga nagabusong gani diri nagasulod kun ano ka importante ang prenatal o kun ang pagpa-check up sang nagabusong nga iloy. Importante gid ang aton prenatal sa mga nagabusong naton nga mga pasyente. Ang prenatal naton yung consult dira na siya sugod ang aton pag-observe ay pag-monitor sa mother para dira naton ginahimo aton mga examinasyon, mga laboratories nga needed nga kinahanglan sa mother. If ang patient or ang mother naton nga pwede nga maka-deliver siya nga wala komplikasyon, safe ang mother, safe ang baby naton. So importante gid aton prenatal para ma-ensure ta gid ang safety sang aton mother kag sang aton baby. Hindi manigar nga isa man sa mga ginakabalakan sa mga parents o kung soon to be nga parents, amo ang gasto sa ospital kung magbata na si Mrs. Madako-dako ang kantidad abi nga kinahanglan. Naintindihan ini sa Riverside Medical Center. Gani sa 14,500 pesos, pwede ka mag-normal delivery sa imo nga baby diri sa ilang ward. Sa 14,500, anong ara, ma'am? Ang inclusion sa 14,000 sa amon na package is ang delivery room rate, ang amon room nga air condition, ang vaccine sang babies, kag newborn screening ara sa baby nga gina-examine sa kabataan. So basically, all in na. Yes, sir. Kung ang doktor niya nasa Riverside nga may ara ang doctor sa Riverside kung 14,500 wala na kami sukot ang doktor namon. Pero kung may private doctor, may separate sila nga medical fee nga isukton sa pasyente. Kag ang ginatumod nga ward amo sini ang itsura. Air-conditioned room nga may 3 ka mga beds kag may separator nga curtain kag may kaugalingon man nga banyo. Kung normal delivery sa sulod sang 1 to 2 days, pwede na makagwa si mami kag baby. Pero kung gusto mo ya private room, mayara man sa amo sini nga itsura sang private room para sa mga mami nga magabata kag syempre lain naman nga rate para diri. Ang mas ginakakulbaan sang couple kung mag-cesarean si Mrs. Gani mas importante pagid nga nagapa-prenatal para temprano pa mahibaluan na sang couple kung bala low risk kung high risk ang pregnancy sang nanay. Ang low risk naton nga patients amo na siya ang mga mother or patients naton nga mga wala komplikasyon, normal ang laboratory result, wala gataas ang BP, wala mga may mga mother kita nga may mga komplikasyon mga daan or may mga comorbidities ang ginatawag before magbusong or during the pregnancy. Pwede na siya nga taas ang sugar, blood sugar, pwede taas ang BP or iba naton nga mothers may mga heart problem, thyroid problem. So kung mga amo na nga mga pregnancy, gina-consider na namon as high risk, which is lain naman na ang scheduling naton sa mga patient nga amo na nga prenatal consult kay ga-require na sila more often nga mga prenatal visit kag as well as may mga additional bala nga mga laboratories kag mga ultrasound nga para ma-monitor naton ang baby kag ang mother. In kaso mag-cesarean, hindi man dapat puno makulbaan ang couple. Kaya sa 26,500, pwede na ang cesarean delivery. Kambal nila pero may kakulbaan kung mag-cesarean ka dapat kung pwede normal. But ang cesarean is ginpabarato man. Yes, sir. Pila siya mabutupan Ang cesarean naman subong ginpabarato naman sa 26,500. Ano ang dala-dala niya, ma'am? Pareho man siyang naga-normal
naga-normal delivery nga pasyente may DR room man kami nga free. Tapos ang room rate ara sa amon ang pasyente sa baby friendly namon sa Station 11. Ang mga vaccine pareho gid nga inclusion sa normal delivery. Nga ginhatag namon except cesarean ang pasyente. O, kumbaga kompleto na. Kompleto. Makadto ka lang dyan sa ospital. Yes, sir. Oo, makadto ka na lang kabagbat. Okay. Yes. Pero kung that's wide, kung may private, lain naman siya. Oo. Lain naman siya ng rate yan. Lain man. Ang private, 26,500 man, pero may sukot lang medical fee ang private doctor. Kag hindi lang ina, para sa mas less ang stress sa adlaw sa delivery sa nanay, pwede mo nga daan hulug-hulugan ang imo nga balayran sa ospital. Masugod ka sa down payment nga 1,500. Kag depende na sa imo kung pila kada bulan o kung kada kinsenas ang i-deposit mo sa ospital para hindi na mabugat sa bulsa ang balayran pag-abot sang adlaw sa pagbata. Yes, natawag na naman nga pay light plan. Nga bilang mabayad ka ng staggered. Before ko magbata Magbatao, let's say prenatal ka, prenatal ka. Tapos ma-decide ka ma-enroll ka sa amon pay light plan. Bali ka sir, ma-deposito ka lang sa amon 1,500. Tapos pwede ka naka-staggered payment anytime. Any amount? Yes, oo. Any amount. Yes, oo. Kung siningon magbata ka, wala ka na problema. Yeah, oo, amo na. Kung naga-budget ang mga mommies, pwede gid. Ay, grabe. Yes, amo na. Amo pag gid nang isa ka. Lang amon nga promo nga wala gid na balaan pa sang iban. Okay. Yeah. So, for example, mga ako na asawa, gabusong, problema na ko sang kwan. Dapat makasave na ko, ibatag ko na sa inyo. Oo, ma-deposito ka 1,500. Pag gusto ka na, pagka the next month, pwede ka 1,000. Depende sa imong budget. Ginpahapos, ginpabarato, pero di kalidad ang serbisyo. Ina ang gina-offer sa Riverside Medical Center sa mga soon-to-be mommies. Hindi pagkalipatan ang regular check-up para masiguro nga healthy si baby. Ang mga mommies to be importante gid ang aton nga prenatal consult amo gina ang amon nga gusto nga i-partake sa mga aton viewers nga dapat importante gid nga prenatal kita. Dapat i-ensure ta man kung importante sa aton lawas, importante man dapat sa aton baby. Kung may mga palamangkutanon parte sa sining offers ng ospital, magtawag lang sa number nga inyo makitaan sa inyo nga mga screen. Kabay pa nakahatag ako sa inyo sang dugang nga mga impormasyon kag tips. Kita diwat next week para sa dugang pag-impormasyon para sa barato kag di kalidad nga serbisyo. Ako si Romeo Subaldo. Tugtog next week dili lamang sa RMCI Med Talks.